Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Barangay Minoyan sa Murcia, ginpaydalom sa lockdown matapos nagpositibo sa COVID-19 ang bus driver nga nagasugat sa mga LSIs. Isa ka bulangan sa sulod sa isa ka farm sa Barangay Alangilan, ginraid sang CIDG Negros. Sa balita nasyonal, anti-terror bill isa nakalaying matapos ginpirmahanan ni Presidente Duterte. Malacanang kumpiyansa nga ibasura sang Korte Suprema ang petisyon nga nagapanawagan sang libre nga mass testing. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga law Sabado, Hulyo 4, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa niya. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Ang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa takna ng alas 6. Detalya na sang mga balita lokal. Ginpaydalom sa Enhanced Community Quarantine ang Barangay Minoyan sa Banwasang Murcia, kag Extreme ECQ naman ang Purok News Site, ang lugar sa diin nag-istar ang nagpositibo sa COVID-19 nga 47 anyos nga lalaki. Sa interview sa Action Firing Line, ginkupormar ni Murcia Mayor Jerry Rojas nga isa ka empleyado sang probinsya nagpositibo sa masakit. Kag ang partikular sining nga trabaho amo ang pagsugat sa mga locally stranded individuals o kon LSI kag nga nagpauli sadtong Hunyo 29. Suno kay Rojas ginkuhaan sang RT-PCR test ang nasambit ng empleyado kag nagwa nga positibo sang sadtong Hulyo 3. Doon pa ni Rojas, galayo naman nagpatigan sang contact tracing ang local officials sang Banwa, kaupod ang Provincial Health Office personnel.
Ang 47 anyos nga nagpositibo asymptomatic o kung wala sa may ginbatyag nga sintomas sang COVID-19. Well, ang senaryo ni Subong, no, placing an Barangay Minoyan under enhanced community quarantine, no, and further placing Purok New Site under extreme enhanced community quarantine, no. Tungkol may hara isa ka positive to ng driver sa province pala na nagasugat siya LSI, no, kaya mga OFW, nagapuli-puli na to sa amon mo. So, nagsulod to siya sa June 29, kag nagbalik liwat sa obra niya di sa province ng July 1, no? Kag kay nagipibalo kami, kay gimpang swab ni sila, kay ito yung mga frontliner ni sila, drive ni siguro sa mga buses, nagagawa ang result siyang positive siya. To right away, yung pibalo kami. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Jerry Rojas sang Banwasang Murcia. Ginkumpirma naman ni Murcia Mayor Jerry Rojas nga nagpositibo sa rapid testing ang 15 ka mga persona nga naka-close contact sa COVID-19 patient sa Purok New Site, Barangay Minoyan sa Amunga, Banwa. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Rojas nga sa 15 nga nagpositibo sa rapid test, 4 direng nakaupod sang pasyente sa sulod sang iya sini nga puloy-an. Ang 4 ang ginalakipan sang iya sini nga live-in partner sang pasyente, 2 nila kakabataan kag ang ila sini nga kabulig sa balay. Sunod kay Rojas, ang pamilya ang gindala na sa quarantine facility sa Mambucal Resort, samtang ang 11 ka nagpositibo sa rapid test ang temporaryo nga ginpatener sa Barangay Health Center. Sa piyak nga bahin, yun pasiguro ni Rojas nga ang 120 ka pamilya nga apektado sa lockdown sa Purok New Site ang hatagan sang ayuda, partikular na sa pagkaon sa panahon nga ginadumilian sila nga magwa sa tagsa nila ka mga balay. Nadugangan naman sang 12 ka panibago nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas. Sa datos sa pagwa sang Department of Health Western Visayas, ginpahayag ni Public Health Program Development Cluster Head Dr. Renelyn Reyes nga 365 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19, sa din 206 ang aktibo, 148 ang recoveries kag 11 ang napatay. Sunod pa kay Reyes, ang 12 ka panibago nga kaso ginalakipan sang 5 ka taga-probinsya sang Iloilo, 2 sa siyudad sang Iloilo kag 5 sa Negros Occidental. Dunga pa ni Reyes, 664 ang kabilugan nga resulta nga ginpagwa kahapon nga adlaw, sa diin 651 ang negatibo sa masakit. Magluwas sa 12 nga nagpositibo sa COVID-19, may isa pa ka repeat test. Sa iban pa nga balita lokal, ginraid naman sa Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental ang isa ka bulangan sa sulod sang farm sa Sitio Tuong, Barangay Alangilan, Syudad sang Bacolod. Sunod kay CIDG Negros Occidental Head Police Lieutenant Colonel Anthony Gantang, nakabaton sa report ang mga otoridad nga may nagapabulang sa mga farm kag gilayon man ginpatigayonan sang raid. Ginpatag ni Gantang nga bawal sa gihapon ang anuman nga sa isang illegal nga panahor kalakip na ang bulang. Ang manadakpan ang musanday Richard Valente, 28 anyos, Vincent Asoy, 36 ang edad, Alimar Tamboong, 27, Jejo Marie, 30 anyos, kag Mario Gaudiano, 30 ang edad. Na-recover ang 17 ka mga buhi nga inugbulang nga manok, napulo ka mga bihag nga manok, 3 ka box ang bulang, kiluhan sang manok, mga whiteboards kag kwarta. Nagpanumdum si Gantang sa publiko nga sa gihapon, bawal ukon ginadumilian na pag-intra sa kaangay nga mga hilikoton. Ang nagkaladak pa na pasakaan sang kaso nga paglapas sa Presidential Decree 449 ukon cockfighting law of 1974 kag Bayanihan to Heal as one act. Hiluway naman sa katalagman ang 53 ka pulis nga ipadala sa Cebu gikan sa Police Regional Office 6. Sa tong telikdan nga semana agon mag-augment sa ginapatuman nga hard lockdown tungod sa COVID-19. Sunod kay Police Major Antonio Benitez, nagserbing nga company commander, nagapabilin nga maayo ang ikaang lawas ang iya mga tinao sa piyak nga delikado ang ila sitwasyon. Luyag sila palambot sa mga pamilya sa kapulisan nga hindi lang magkabalaka, bangod ginadepensahan Manila ang ila kaugalingon batok sa COVID-19. Sa karon wala pa sang patod kung saan sila magapauli, bawod tubtub nga nagapadayon ng hard lockdown, nagapabilin sila sa amo nga lugar.
Ginlaragway naman ni Police Major Antonio Benitez nga madamo sang salawayon sa Cebu, pila ka adlaw nga nag-abot sila agud mag-augment sa iban nga kapulisan. Sunod kay Benitez nagaginuwa sa gihapon ng mga tawo apesar nga hugot na ang pagbantay. Dugang pa sini sa dalayon nga mga strikto ukon nahadlok na gid man ang mga tawo, ilabi na gid ang mga otoridad amo na mismo ang nagakadto sa mga komunidad. Ginalimbawa ni Benitez nga mga tawo sa Negros Occidental gilayon nga nagasunod sa mando sang opisyal apang sa Cebu mayara nga nagapakatig-a kag padayon ang pagwa sa ila sini nga puloy-an. Nagpatigayo naman sa one-time, big-time surprise visitorial inspection ang Highway Patrol Group sa isa sa pinakadako nga car surplus shop diri sa siyudad sa Bacolod nga AutoZone. Sunod kay HPG Head Captain Robalito Mariano, ini ang pagsunod man sa mando sa ila higher headquarters agon mapasiguro nga wala sang tampering nga nakatabo sa chassis kag engine numbers sa mga parts sa salakyan kag truck nga ila ginabaligya. Duha pa kaupod nila ang taga-crime laboratory nga mong nag-conduct sang micro-etching. Sunod kay Mariano pag-agi diri ila ma-record man numero kag ma-check sa ila database kung nalakip ini sa listahan sa mga wanted nga stolen vehicles. Palayag ni Mariano ang pagpasiguro sa mga nabaligya nga parts nga kabahin man sa ilang trabaho, bagon madamo sila sang report nga nabaton nga may mga nakabakal sa mga parts gikan sa kinawatan nga masalakyan. Kung may problema sila nga makita, mahimo nga mapasira ang auto shop kag mga tuban sang kaso sa paglapas sa PD 1612 o kung ang anti-fencing law. Sa katapusan nga balita lokal, nagnubo naman sang 37.83% ang total crime volume nga na-record sa Bacolod City Police Office umpisa sa bulan sang Enero tubtob Hunyo 2020 ikumparar sa parehas nga bulan nagligad nga tuig. Sunod kay BCPO PIO Lieutenant Colonel Ariel Pico, na-record sang o kung naka-record sang 1015 ka mga insidente nagligad nga tuig, apang 631 lang sa karon nga tuig. Dugang pa sa 8 focus crimes ang nagsaka lang among murder kundi 15 lamang ang na-record nagligad nga tuig, samtang 20 sa karon nga tuig kag kalabanan sa mga biktima ang napatay matapos ginpangluthang. Pulo naman ang na-record nga homicide nagligad nga tuig kag duha lamang sini nga tuig. Ang physical injury ang naglambot sa 23 ikumparar sa 24 nga na-record nagligad nga tuig. Sa insidente naman sang pagpanghimulos, 31 na-record nagligad nga tuig kag 19 naman karon nga tuig. Sa theft, 74 sa tuig 2019 kag 52 sini nga tuig 2020. Apat naman ang na-record nga carnapping nagligad nga tuig kag isa lamang subong nga tuig. Samtang nagsaka naman ang record sang BCPO sa mga special crimes, ilabi na ang paglapas ang revised Penal Code Article 151 nga among disobedience to person in authority may kangtanan sa pagpatuman sang health protocols. Sa karon may 30 na ka persona ang napasakaan sang kaso kag natalana nga serbihan sang warrant of arrest. Action Radio Philippines Standard Time, last size 16. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon sang new normal, ang paghalong gid sa aton ikayong lawas ang dapat naton nga prioridad. Back to basic kita mga ka-aksyon sa hand washing, kag good personal hygiene, ang importante gid subong. So yari na, i-rekomendar ko sa inyo mga ka-aksyon ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven pa nga antibacterial, antiviral, kag antifungal soap. Kag chemical-free ini mga ka-aksyon, very mild sa aton nga panit. Pwede magamit bilang feminine wash, pwede man mausar as shampoo para sa kaspa, sa may punggod, may body odor, kag iban padra nga mga skin diseases, ginarekomendar ko gid ining Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen, mga ka-aksyon, biskan sadto pa man, ginagamit na sang aton nga mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga mga skin diseases. So maggamit na kita sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Sa Bacolod, mabakal sa Huakong stores kag Sincere Drug Stores. Available man ini sa mga drug stores malapit sa inyo mga lugar. Kag sa ato naman nga mga ka-action bala sa karon nga panahon sa paglikaw naton sa mga respiratory diseases, pareho sang ubo, sipon, trangkaso, nga mo ang masami sintomas ang COVID-19, likawan naton ini nga mga balatian. Para dira mapabakod ang aton sini nga immune system, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule aton ginarekomendar sa inyo. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang puno ini sang vitamin C
puro kag natural, wala sang extenders, wala sang additives, wala sang preservatives. Kay man ang mangosteen gali, ang iyas ni nga xanthan compound, kung impunan nimo ini sa iban nga erba, nakakadula ang iyas ni pagka-epektibo. Ini niya ang Dr. Harvest Pure Mangosteen Capsule and Tea, 100% pure mangosteen. May B-complex pa rin siya. Ang B1 para sa aton sining nerve, ang B6 para sa aton sining baga, pabakon sa aton baga, para likaw kita sa ubukan. B12 para sa maayong absorption sa sustansya sa mapagkaon halin sa pagkaon nga atong ginakaon. So mag Dr. Harvest Pure Mangosteen Capsule and Tea ka na para mapabakod ang aton sining immune system. Mabakal naton ang Dr. Harvest Pure Mangosteen Capsule at kag Dr. Harvest Pure Mangosteen Tea sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore kag iban pa nga mga butika. Anti-terror bill permado na ni Presidente Duterte. Samtang Malacanang kumpiyansang ibasura sang Korte Suprema ang petisyon nga nagapanawagan sang libreng mass testing. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontamina. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:24, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang kontrobersyal nga anti-terror bill. Ang report pareho ginkumpirmar ni Presidential Spokesman Harry Roque kag Interior Secretary Eduardo Año. Ang lahi ang nag-aamendar sa Human Security Act of 2007. Sa idalom sang lahi, mahimo nga mapreso ang mga suspek sa terorismo sang tubto 24 kadlaw so piya kaula pa sang ginpasaka kaso. Naging kontrobersyal ang lahi matapos ginpagkamalaot sa nagkalain-lain nga grupo kag kilala nga personalidad sa rason nga mahimo magresulta sa paglapas sa tawhanon nga kinamatarong. Kumpiyansa naman ang Malacañang nga ibasura sang Korte Suprema ang petisyon nga nagapanawagan sang libre nga mass testing sa COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, mayara na sang target testing ang gobyerno, rason nga dako ang tsansa nga mabasura ang nasambit nga petisyon. Una diri 11 ka individual nga nagatiglawas sa naglain-lain nga sektor ang nangabay sa korte nga imando sa gobyerno nga pabakuron ang contact tracing efforts kag i-improve ang laboratory testing capacity. Palawigo naman sa gobyerno ang COVID-19 testing kag ilakip na ang mga pasyente nga asymptomatic kung wala sang ginapakita nga sintomas ang masakit. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginaprubahan ini sang Interagency Task Force for the Emerging Infectious Diseases in principle matapos nagbakal ang gobyerno sang 10 milyones ka test kits. Duwa pa ni Roque, magapagawa sang guidelines ang National IATF kag Department of Health angot diri. Kalakip man sa ipaidalom sa test ang mga naka-close contact sa COVID-19 patients. Una ginpahayag ni NTF Deputy Chief Implementer Vince Dizon nga 50,000 na ang testing capacity sa gobyerno, apang 16,000 lamang ang ginpaidalom sa test. Nagsaka naman sa 40,336 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa pinakauli nga datos ng Department of Health, 1,531 ang panibagong nga kaso sa diin, 688 ang fresh cases, kag 843 naman ang late cases. Nagsaka man sa 11,073 ang recoveries, matapos nadugangan sang 400 ka naka-recover na sa masakit. Samtang 1,280 naman ang death toll sa COVID-19 sa Pilipinas, matapos nadugangan sang 6 ka napatay sa COVID-19. Ginatugyan na sa Philippine National Police sa National Bureau of Investigation ang pagdeterminar kung batuod nga may overkill nga natabo sa Hulo-Sulu shooting incident matapos nga isa sa napatay nga soldado ang may 8 ka igo gid sa esning lawas. Sunod kay PNP spokesman Brigadier General Bernard Banac, sa karon hulaton sang otoridad ang resulta sa investigasyon sang NBI kag wala na sang may madugang pa nga detalye magluwas sa ginkakas na nga hepe sang Hulo Municipal Station bilang Municipal Police Station bilang kabahin sang iyas nga command responsibility. Sa inisyal nga investigasyon sang NBI, isa ka soldado ang may 8 ka igo sa lawas samtang 3 naman kapilas ang nakitaan sa 2 ka soldado. Suno kay NBI Deputy Director Fernand Lawin, ang autopsy natapos Martes ang gabi. Ang lawas ng 3 soldado nga sa Major Marvin Indamong, Captain Erwin Managelod kag Sergeant Eric Velasco ang ginala na sa Manila samtang ang bangkay ni Corporal Abdal Absula ang gilayon ni lubong bilang pagsunod sa Islamic tradition. Mag-istorya naman si Presidente Rodrigo Duterte sa police kag military officials sa guni pasiguro nga ang hustisya ang mangibabaw angod sa kamatayon sang 4 ka soldado sa Hulo-Sulu. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, magapatigayon sang separado nga pagsapol ang presidente sa police kag military commander sa syudad naman sang Zamboanga. Dugang pa ni Roque, tinguan man sang presidente nga pataason ang moral sang soldado kag kapulisan. Wala gin panugutan sa matagas ng opisyal sa Armed Forces of the Philippines nga magkadto sa probinsya sang Sulu si Presidente Rodrigo Duterte.
Suno kay Western Mindanao Command Commander Lieutenant General Cirilito Subahana, wala gin panugutan ng presidente tungod may COVID-19 patient nga naka-confine sa military hospital sa sulod sang 11th Division sang Philippine Army sa Barangay Busbos, Holo, Sulu nga mahimo paandam sa ikawang lawas sang Chief Executive. Duwa pa ni Subahana nga sa Western Mindanao Command na lamang sa siyudad sang Zamboanga magasapol ang presidente sa mga opisyal sang PNP kag AFP angot sa Holo shooting incident. Palayag pa ni Subahana, ginapaabot na sang AFP ang intensyon sang presidente nga dulaon ang tensyon sa tunga sang PNP kag AFP. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag naman ni Senator Grace Poe nga dapat gamiton sa Philippine Coast Guard ang tanan nga resources sa search operations para sa 14 ka Pinoy nga namising matapos nabungguan ang ila sini nga fishing boat sang cargo vessel sang Hong Kong nga padulong sa Mindoro. Suno sa senador, ang PCG mahimo nga mag-tap sa kaiping nga pungsod para mag-augment sa sea kag air assets nga gindeploy. Dugang pa ni Poe, kinahanglan nga magtinguha ang PCG tungod ang pamilya sang 14 ka Pinoy ang padayon nga nagahulat para sa safe nga pagbalik sang ila sini nga himata. Una dirigin payag sang PCG kang fishing boat nga FV Liberty 5 kag Hong Kong cargo vessel MV Vienna Wood ang nagbungguanay Sabado sang gabi Hunyo 27. Ang insidente ngin report sang kapitan sang cargo vessel aga na sang Domingo. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo